Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Paradyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Lunes, petsa 27 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2021. Kag 5 na lang kadlaw mga kabombo, magatakop na ang tuig 2021, ato naman iga-welcome ang 2022. Kag sinya gabi inyo mangin kaupod,
Bombo Jairi de los Reyes. Maulano no ang aton nga gabi diri sa karon sa syudad sang Bacolod. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan. Ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube. Hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Karon sa aton nga mga headlines bilang preparasyon sa pagsug-alaw sa bagong tuig, nag-deploy na ang Bacolod City Police Office sa mga police personnel sa mga firecracker zone. Nagakoordinar man no ini sa mga balaligyaan sa mga palupok agod nga makabulig sa pagpanubo sa posibilidad nga may magkalalok pa. Kung namayara sa nagapalupok sa hindi designated nga firecracker zone o kung nagabayular abe sa mga pagsulundan, ilaman ini nga pag-asawayon o kung dakpon kaangay sang ginbuhat sang tinalikdan nga paswa. So 24 oras naman nga may nagalibot nga kapulisan kaga nagapasalig gid ang BCPO nga preparado na sila sa maabot nga pagsugata sa 2022. Actually, do malinong gani no ang pagsugalaw sang New Year these days. Ang una normally amo ni nga mga petsa kadamo na sangga pinalupok. Apang bangod siguro sining pandemic sang bagyo kag sang mga ginapangatubang naton sining nga tuig medyo do kalelo no. Maayo na gani especially sa bahin sang mga firecrackers bala kay syempre the less ang mga nagapalupok, the less man ang posibilidad nga may madisgrasya. Sa may Puro Carvic, may mga kabataan na nga nagaamat-amat na pinalupok kung kaisa makulbaan ka maglabay balas dalan kay gakakibot ka gulpi lang may masigabong. So let's be extra careful ang gid gihapon especially sa mga pamatanon. Sang una ginabisuhan kita no nga magturotot na lang bala instead sang palupok apang sa karon maskin ang turotot no pito kag iban pagid nga mga butang ginagamit sa bibig be agod maka-produce ang sound ang ginadumilian naman sa Department of Health. Ini no agod nga malikawan ang paglatlanay sang COVID-19 kay ang laway bala no mapabilin sa turotot. Dayon kung ipamutang-mutang mo man so mas mataas bala ang tsansa nga makaptan ini sang iban kag maglapta ang virus. So mas maayo suno sa DOH nga likawan ang paggamit sini sa bahi naman sang aton nga ikaayong lawas. Samtang gina-welcome sang grupo sang mga manunudlo ang pagpahanugot sa pagbakuna sang COVID-19 vaccine sa mga nagaedad 5 years old to 11 years old nga yara sa kindergarten kag elementary. Kaya pinaagi din no sa pagbakuna sang mga kabataan amat-amat man nga makabukas ang face-to-face classes sa masunod nga tuig. Sa karon wala pa sang tulid gid nga petsa kung saan magasugod ang vaccination sa ages 5 to 11. Apang iga-anunsyar lang ini sa National Vaccination Operation Center kung mayara na sa nagakaigo nga COVID vaccine kag available nga syringes. Una na no nga nagpagwa sa emergency use approval ang FDA para sa lower dosage sa Pfizer BioNTech COVID vaccine para sa nasambit nga age bracket. So, posible nga sa bulan sang Enero sa masunod nga bulan no magasugod ang delivery sining Pfizer vaccines para sa mga 5 to 11 years old. Samtang nagahatag no mga animal welfare advocates sa mga precautions para naman sa mga ido sa palabuton nga pagsaulog sang bagong tuig. Ang mga pandam no ang ginalakipan sa hindi pagkadena o kon paghigot sang mga hinuptan nga sapat ilabi ng ido bala no bangod tuman ka sensitive ang mga ini. Gani ko na makibot sila mahimo nga makuga sila no sang higot kung magpanik sa tion nga makabati sang palupok. Kung may tambungan kita abi nga fireworks display no hindi na pagdaloon ang mga ido agod nga malikawan ang anxiety sa mga ini. Abi naton tawo lang nga nagaka-anxiety no nagakahadlok pero pati mga ido no pati ang aton nga mga pets nagabatsyag man. Mahimo man nga ibutang ang ido sa isa ka kwarto agod nga malikawan nga may magkalabuka bala nga mga gamit sa tion nga magsala ang mga ini. So nagapatigayon no sa information dissemination ang mga animal welfare advocates agod nga mabuhinan ang mga layaw nga mga ido bala bangod nagakadugangan ang mga ini sa tion nga madula kun magpanik bangod sa palupo kadungan sa pagsugalaw sang bagong tuig. Dugay-dugay aton man checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa patigayunon nga examination para sa mga magasulod
sa PNPA. Kaga pati kayuno ni no buwas nga adlaw sa Bacolod City National High School. So may statement ang tagpamaba sa Negros Occidental Police Provincial Office. Aton man kuhaon ang reaksyon sa Station Commander sa Bacolod Police Station 8 ni Police Major Jory Puerto tuhoy sa nagluntad nga shooting incident dito sa may barangay Pahanukoy kay Inano kung sa diin pilason ang isa ka menor de edad. Mayara man sa isa ka bangkay nga nasapuan sa syudad sang Kawayan. Kag isa ka persona ang pilason sa stabbing incident pagpamuno sa Banwa sang Tuboso. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang nagapakigangon ng mga kabombo kay Bombo Gracelyn Lubaton kay aton man checkeron sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, especially nga sininga gabi naga-ulan-ulan. So aton man checkeron ko na kamusta ang tiyempo sininga gabi. So by the way no, liwat nga napamatudaan sa Bombo Radio Philippines ang dekalidad sininga mga programa matapos nga panibago naman ini nga nagpanghakot sa prestihiyoso nga pasidungog sa bag-o lang natapos nga 43rd Catholic Mass Media Awards o kon CMMA. Apat ka mga major awards kag duha ka pinasahi nga mga citations ang nadaog sang Bombo Radio Philippines ini bilang pagkilala sa pagpabilin sang network sang mataas nga standard sa mga programa sini sa piyakno sang pandemya nga nagapamusdok sang bug-os nga kalibutan. Ang handom sang management sang Bombo Radio Philippines nga mapataas ang kalidad sa mga programa sini, isa ka pamaagi sa pag-apresyar sa mga tagpalamati kag tumalanaw sini, rason ang inyong number 1 nga radio network in the country ang fully digitalized na. Samtang ang iban nga yara sa industriya ang nagapabilin sa gihapon sa ginatawag nga teleradio mode, ang Bombo Radio madala kamo sa bisan diin nga parte sang kalibutan bangod sa Near TV digital platforms sini. So ang ini nga pagpanikasog sa Bombo Radio Philippines ginkilala sa CMMA matapos nga nagdaog ang mga programa sini kaga nagpanguna sa iban pa nga mga big player sa radyo, print, advertising, television kaga film. So yari ang masunod nga mga programa sa Bombo Radio Philippines nga ginkilala kag ginhatagan sang pasidungog sa bag-o lang natapos nga awards night sa 43rd CMMA. Best News Feature sa Bombo Radio Iloilo, Public Service Program sa Bombo Radio Tugigaraw, Best News Program sang Star FM Baguio kag Best Entertainment Program sang Star FM Bacolod. Samtang ginatagan man sang special citations ang Best News Feature sang Star FM Manila kag Best Counseling Program sang Bombo Radio Bacolod nga kahapon lamang nga gin-host ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Ang paborito naton tanan no, ang kahapon lamang nalakip man ang Beauty and Wonders of the Philippines sang Bombo Radio Bacolod sa Best Educational Program category. Para sa ihibalo sang tanan, ang CMMA ang nabase sa mga core values nga gin-promote sang founder sini ang nagtaliwan nga si Anay Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin sang gintukod ini sadtong 1978. So sa liwat ginahalad sang Bombo Radio Philippines ang nabaton sini nga panibago na naman nga mga awards o kuna pagkilala sa tanan nga mga tagpalamati kag tumalanaw nga wala nagakatakano sa pagsuporta sa mga programa kag promo sini nga amo naman ang nagaserbe bilang inspirasyon agod nga mapasanyog pagidno kag mapabilin ang dekalidad nga mga programa kag serbisyo. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. So yara na sa piyakalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo, sorry. Live kita sa Yes, Bombo, live kita sa Dalaga, no? Start sa Bacolod. Sa Bombo, sorry. Inulan. Ang ato sa mga kauturan, ang medyo madasig ang pagpagdagan. Remind sa lang, ang atong mga utod nga nagadala sa mga salakyan sa motosiklo na magpahintay lang sa pagpagdalagan ay katandog isang tagan. So, ba't ina pa yung sa rega ulan? No? Dito ganito sa rin sa itinera sa pag-aksidente, no? Isa ka bike, isa ka motosiklo ang nagkikwentuhan ay so ang lalaki ito pilason sa Bobosere. So, pinala naman siya sa hospital para sa medical pag muna, na-remind pa gid nga hindi pagpadasik talong kay wala untat ang ilan mo
So Bombo Grace, kamusta dira sa karon ng sitwasyon sang dalanon? Madamo pa bala sang mga salakyan na nagalinabay? Yes, mo dire, last 9 pa man lang, no? Mga pa 5 ka minuto na nakabilin sa mga tungtong na sa lagsit, sa lagsit, o sa mga sa pagkakit sa meron pa kahapon, dagko masalakyan sa di ba na kung sa may karakter pa mo dire. So medyo hindi gid man makabig nga matudo Bombo Grace, no? Ang pagulan dira sa karon sa Sagwa. Yes, mo dire, ang pag-ulan, hindi man sa mahinay, man sa tudo, matakuhan lang. Pero basta nagitya mo dire ang mga dalanon direksyon sa Bacolod, dahil sa naamtangan ko, ka-active, no? Kaga-ampi mo dire. So, pasilong-silong na kita. So Bombo Grace, kaduan dato ang imo nga mga reports nga natipon? Yes, Bombo Zaire, manami nga balita, no? Bahin sa atong mga kapulisan, kay ang PNPA o po ng Philippine National Police Academy ang nagpadulong diri Bombo Zaire. So, tututaro na rin sila kay Miara sang cadet admission test na pati kayo nun, was adlaw, kasama daton nga adlaw. So, December 28 to 29, 2021, ang nga examination, no? Para ni sa gusto ba mo nga mangin kabahin sa PNPA, no? Pag mag-service bilang isa ka pulis sa atin, kung membros ang fire, kung ano pa dira ang mga grupo, no? Sa atong gobyerno, ay sa gobyerno ta. So, bumasari ang ilas nga exam, last to 3 to 4 hours, no? Dira sa Bacolod City National High School, Barangay Takuling, no? Kanami nga opportunity, no? Kay ang gusto mga kapitan Bombo Grace, medyo hindi, sige, medyo palapit-lapit abi Bombo Grace ang imo nga mouthpiece, kaya medyo mahinay ang imo nga pagsulod. Okay, mga sere, no? Matagaan sang kahikayanan nato sa mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod o sa Bugos sa probinsya sa Negros Occidental nga mangin kabahin sang ining academy. No? Kay mga sere, aton nga interview ang deputy spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office. Bombo Grace, graduate man ni siya, no? Siyang ang tagpamaba sa nga NOCPO sa PNPA man, di ba? Yes, exactly, Pamosere, kag mataas niya nga ranggo, no? Isa na siya ka-lieutenant, no? Si Police Lieutenant Abigail Donasco. So, kapag diri sang mga kadete, no? Pag sang nag-organize ni Pamosere, ginukdan niya man, no? Para nga mangin welcome man mga kadete sa pag-abot nila. So, ang examination was, kapag nun, Pamosere, reminder lang sa mga makuha, no? Before 7 p.m. dapat ara na sila sa Bacolod City National High School kay pag-check pa na ang ilang mga requirements, no? Kag may mga rooms kids na ara naman ang ilang pangalan, no? Para di sila magtala. Kag tuwa ini kabatch, no? December 28 na December 29. No? Pag ang ini nga examination gin pagigpahinan man sa aton sa mga pulisan diri sa Negros Occidental kag ang mag-facilitate sa nino ang mga bisita sa Pamosere nga pamuno gid or organize, no, sa nga examination at ang pila ka mga kadete nga alin sa regional office kag amo man Pamosere diri sa Negros Occidental. So, good luck sa ila kag kabay pang makapasal sa tanan Pamosere. So, Bombo Grace, pila tanan ka mga aplikante dire ang magakuha sa exam dire sa Bacolod kag Negros Occidental? So, with regard sa data, no, sila ang makuha sa nitang exam, wala pa Pamosere na balaan kung sila ang total, no? But was gina-remind sa mga makuha na hindi magpalit. So, Pamosere Pamatias sa pahayag sa deputy spokesperson sa NOCPO Bukas po is magkakaroon ng PNPA Cadet Admission Test. So, pupunta po ang mga nalista nabigyan po ng notice of examination, lahat po ng lista. Mag-e-exam po sila. May 2 batches po tayo bukas at saka sa susunod na araw. It will be a 3 to 4 hour examination na pati kayo nun bukas sa
sa dason nga adlaw, Ma'am Gracelyn. So, mayroon naman sa data kung pila ang makuha was. Wala po, ma'am, no, kasi wala po tayong exact na number kung ilang applicants ang mag-exam bukas. Pero sa lahat po no, ng mga nag-apply sa PNPA Cadet Admission Test, pumunta po sila bukas, possible earlier than 7 p.m. kasi magpa-process pa po sila ng kanilang examination po bago po sila makapasok sa room assignments nila. Sa diin gani, ma'am, ang examination? Sa Bacolod City National High School po yun, ma'am. Mag-exam po, dun po sila mag-exam. Kaya po, mas maigi kung before 7 a.m. is nandun na po sila para ma-process po nila ang lahat ng kakailanganin nila. And as well sa mga walk-in applicants na gustong mag-exam, they should be there earlier than 7 p.m. 6:30 mas mabuti para po makapag-process na sila at mabigyan na po sila ng slot kung saan po sila mag-walk-in exam. So meron po tayong mga officers no from the Philippine National Police Academy na magpapacilitate, and ang ating mga cadets from Bacolod and from Region 6 na cadet proctors po natin na magpapa-exam tomorrow, and ang atin pong mga officers from Negros Occidental as well no will be there na magpapa-exam po sa kanila. Okay. So yun po, ma'am, no, we are very much excited to inform you that tomorrow will be the examination on December 28 ng Philippine National Police Academy Cadet Admission Test. Sa lahat po ng aspiring cadets, please do your best to pass this examination, because after this exam, there will be series of tests na pagdadaanan before you will be called as cadet, and hoping that they will be police, fire, and jail inspectors after 4 years, and magkikita-kita po kami sa serbisyo. But before po nang mangyari pong lahat ng iyon, is dapat po nila ipasa ang exam po bukas at sa 29 po sa Bacolod City National High School sa Taculing. Bombo Grace? Bombo Grace, mahina ang imo nga sulod, Bombo Grace? Sa signal, nagurato ba sir, kakapangilat ka sa guwan, no? Kung sir, kung makapasar ka ni Kaluyan na, no? Ikaw wala magakuha. Idakpo na nakabukal, sir. At saan makasila ka to sa PNPA, kag makagraduate, fulfilling. Yes, especially wala Bombo Grace, matapos ang 4 ka tuig, pagkagwa mo, diretsyo ka na dayon no, sa ranggo nga lieutenant. Yes, Bombo sir, amo na ang bentaha kung manginkabahin ka sa PNPA, kag mag-graduate ka dira. So, God bless gid no sa mga aspiring nga makasulod no sa okan mga aspiring PNPA cadets kag kabay pa nga i-give gid nila ang ilang best buwas nga adlaw. Oh, Bombo sir. So, Bombo sir, sa ihap pagis mga balita, no? Momo Grace, nagapangilat dira sa karon na sulod ka ka na lang guro, medyo pasilong ka na lang guro no. Yes, Bombo sir. So, samtang nagapasilong kita, mayara Bombo sir sang nasapwa naman nga bangkay dito sa Banwasang Kawayan. Bombo sir, ang ini nga bangkay, ang panagyan si Roger Lapos. No? Roger Lapos, nag-edad sa 52 anyos, single ina siya, presidente sa Purok Chief, Barangay Poblasyon, sa among Banwa. So, Bombo sir, ining biktima ang ginapatihan, no, according sa kay Police Lieutenant Colonel Norberto Parniso, Bombo sir, nga hubog ini, no, ang biktima kag nahulog sa kanal o kung talog. Kag napatihan nga nalumos ini. Muna nga napatay ini sa Bombo sir. Pagkalumos gid gali Bombo Grace ang iya kinamatyan, hindi kaya nabunggo siya ang iya ulo, kundi nalumos gid siya sa kanal. Yes, Bombo sir. Oo, na ano siya, na lumos, so. Anya ka hubog, wala sa kadepara, Bombo sir, no, pagkabugat pag isa isang iyalawas, datigayon din ng niya nga kamatayon. So, ang ini nga kanal, so, ano na siya, ini man gid siya madalo, mayara lang sa 9 inches, ang kadalumon, no? Kung mayo lang niya nga, tumatag Bombo sir, hindi sobra hubog, no?
hindi ni siya malumos, no? Kag ang ining kanal ni Opuntalog, malapad din siya. No? Kag ang ining victim, no? Papuli na ni siya sa ilang balay. Kag amo ni na shortehan din or kung na ano ni siya, nahulog, no? Kag wala din may mga nakatabang sa iya, Bugo Zaire. Kag sa amo to nga time, no, temprano pa man, kung temprano mo tayo, masunag-sunag na, pero kay natugas ang Bagyo Odette, no, wala pa sang kurente sa ilang lugar, no? Muna nga nahulog ini siya. So, masayre, pamatian sa pahayag sang hepe sang Kawayan Municipal Police Station nga si Lieutenant Colonel Roberto Permiso. Nasakwan siya nga pagkaga nga nag-subsob na sa kanal. Iyaman niya nablos ito. Baliga, ano siya, di ba? Nagatuwad siya lang, nag-subsob. Nakadanlog siya sa kanal, tamaan siya kahubog. Nahubog siya. Oo, tamaan siya kahubog. Hindi na dito isuot magpuli, bali according ano sa inabdos yung kamang sa kanong pupuli, saka nagsubsub siya sa kanal, saka dandog siya, wala na siya ka-recover. Kaya tungkol sa kabugatan, siguro sa lawa siya kag-ulo niya nga, kahon niya kay taman siya kahubog, ito na lang siya masapuan pagka-adang, wala na siyang kabuhi, so nalumos siya sa kanal. Pila ang katalumon sa kanal, sir? Ang tubig siguro yung mga hindi magitalam dit. Kulang-kulang kami siguro 20. Kasi dapat na nga kanal bakit kapatuloy sila. Oo. Ano siya rin, sir, ang iya pilas, sir? Why siya pilas? Nalumos na rin siya. Oo, nalumos na rin siya kahit itaman siya kahubog. Ano, sir, ang kalayoon? Ang distance ang ibabalay sa kanal, sir? Mga marulas yun, mga 100 meters. Marulas. Lapit mo lang sa dumating distance mo lang nga. Galing kasi dulom na mga temprano ko talit, ano pa kung nagani, mga alas 7, galing, hindi pa siya. Galing kasi, dulom kayo round out. Ang Bajaire, so, amo to no, ang pahayag ng hepe regarding sa pagkakita ng bangkay ng biktima. Ang Bajaire, sa norte naman nga basin sa ating motorista, ni ara sang stabbing incident, no, natabo sa Banwa, sa Toboso, sa Toboso Public Plaza, ni siya natabo, no, kag ang biktima diri ang si Kevin Hontiveros, no? Kevin Hontiveros, nagaedad sa 29 anyos, kag residente sa Purok Sampagita, Barangay Poblasyon sa Amunga Banwa. So, babasari ang ini nga insidente ginapatihan nga mistaken identity, no? Kay nakibot lang man ang biktima sang may pilas na siya sa tiyan tuba sang pagbuno. So, wala makilalaan nga armas pambuno, babasari. So, upo dyan ang iya pa kaisa nga si RJ Dada, no? RJ Dada. So, ang ilang pagkato sa public plaza ng Banwa Toboso, ang kuntani sinadya balas, no? Kay ini Bamojaire, ano ni natabo pa ni sang Christmas, sa subong sa lang ginanhan, no? Waan. Bamojaire, ang duwa nga ini, magpakaisa, ang kinasadsa, kag kulpi lang, may kumosyon nga naglumtad, no? Kag nakibot lang ni si RG, nga ang iya pa kaisa, mayara na sang pilas sa iga nga tiyan, no? Kag ang mga suspect diri ang wala man makilalaan, no? Kagulpi lang mamudari naghalalin. So, pamatian ta, mamudari, pahayag, no, sang hepe sang so kung gani alang-alang gani kay tungod nga hindi so klaro ang voice speaker magakod, no, kay may ginapatigayon sa dito kasi party yata, no, kung gani pa lang niliwas, no, pero ang ini nga statement ang indulong minasag sa aton sang hepe sang Toboso Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Kenneth Paul Madan.
So, So, mo sir, masubo Bombo Grace, no? Kaya mistaken identity pagali ang natabo. yes, mo sir, kag siguro nasalaan nga isa ka membro sa fraternity ang nabunaan. Mm. So, amo na pala, no? Mo sir, ang ikrenta sa mga grupo nga kaangay sini nga fraternity abi, ti may ara ag disadvantage. Amo ni, nasalaan. Kapag mayo lang kay ang biktima, hindi fatal ang pagkabuno sa iya, no, ang iyang apuha. Pag subong okay naman siya, munang iyang medical status according kay Sir Magda. Mm. So, kamasari, kadto naman kita sa syudad sa Bacolod. Sa diim, kanina may nagluntad nga shooting incident, no? Sa barangay Pahanokoy, sakop sa Police Station 8. So, kanina, nakuha na ni sa pahayag ang lolo sa biktima. Isa ka minor de edad nga babae, nag-edad sang 17 anyos, no? Nakilala ni siya kay Johanna Marie. Johanna Marie Bobosaire. So, subong, ang iya nga medical bulletin na stable naman siya, Bobosaire, according kay Police Major Chore Puerto. So, according sa investigation sa itong mga kapulisan, nga ining biktima, nagkakatulog na siya sulod sang balay, kag napukaw, no, sang iya sining tiyo, nga si Jeffrey Hapitana, no? Maluluman ta kagina, mga pahayag sang lolo man. Mera sang komosyon, no, nga nagluntad sa suspect sa tiyo iya sini, no? Sang biktima mo Jaire. According kay Police Major Puerto. So, nabuktaw ining biktima kay tungod sa kagahod bala sa bagwa. So, nagwa ini siya, no, kag naptungan siya mo Jaire. So, amo to na gintiro ni siya sang suspect, no? Kag subong at large pa ang ining suspectado, mo Jaire. So, ang ining incident, no, ginapapatihan sa mga naka-witness, magpamilya malangi, no? Pamilya, away pamilya, baga. Masubugan, ibala Bombo Grace, kay sila na lang gid, no? Sila pang tiniruhay, especially ining suspesado bala, kaya pinapasibangdan niya ko, no, nga ginatago bala ang iyang bata sa pamilya. So, ginbantayan niya, no, ang balay, kag maskin minor de edad bala Bombo Grace, gin yagid, wala yagid gin patawad, no, nagpangluthang gid siya ya. Kay kung sino lang magkuha sa balay, Bobosaire, according kay sa payag sang lolo, sang tima, tiruhon niya gid, wala sa pagduan. So, Bobosaire, pamatian sa diri ang pahayag sang hepe sa Police Station 8, na si Police Major Chore Puerto. Bali ay na ma'am ang aton victim ni katulog ko nun eh. Bali ang napukaw na siya kanila designing dua ka ang ating suspect. So pagkuha ko no manang nagkuhan sang sulpak ang ating suspect. Nagtupok siya ng ego. Dayon, sir. Muna naglagyo ni ang ating suspect. So ang ating biktima na subong nasa stable naman sa kondisyon subong. Sarin ng igo sang victim, sir. Ano ma'am? Sarin ng igo sang victim. Ara sa tuo sa lawas si ma'am, pero ko sa pong ma'am, ara ka sa may hospital sa Coros. Oo. Ano, sir, ang rason nga nagluntad ining shooting? May personal grudges ning duwa ang pili ang mga suspect. So amo ni nga kung ina mga ano na 20 sang nga napukaw ni siya kay nag-design ang duwa ang pili ang suspect. Mani napatunga siya, mani nga nagdupok ng sulpak ng ating suspect. Kung siya na igo. Bali, mas mayo na lang kayo hindi mag-ifata lang igo niya. Ay nga ako sa hospital. So, subong stable naman ako siya yung kondisyon subong. Ang suspect, kag ang tiyo sa victim, ang may, may grudge? May grudge. Nag-grudge ako ng ma'am. Kung naglalahig lang ng 17-year-old na babae. Oo, ma'am. Ano gani, sir, ang gingamit nga armas panglutha? Sulpak ni ma'am, ang balas ni 12 pitch shotgun. So, may na-recover pa nga empty fire cartridge ng shotgun. Ang isa ka live ammunition ng 12 pitch shotgun mo.
Anong relasyon sa suspect, sir, sa biktima o kung sa iya nga Suno sa indikasyon sa aton ng Renans, ma'am. Ito, pamilya ng gyapon. Ito, nag-away pamilya ko ni ma'am. Parentiyan na naman sila. Yan na naman sa amon investigator, ma'am, kung iinganyo naman yung paskaan kaso kinato na suspect. So, amo to no ang pahayag sa Jefferson Police Station 8 regarding sa nga shooting incident. So, mamajari, once kani nga may armas ka, no? Especially armas panglutang, isog ka pa yun, no? Wala ka sa lugar. Muga ni Bombo Grace, no? So, grabe, kay masking pamilya niya, nagid mga inablos, sinagid to, wala gid siya nagaduwa-duwa sa pagpangluthang. So, kabay pa no nga madakpan, ini, kung maskin siya na lang bala mismo Bombo Grace na magsungka, agod nga atubangon niya man bala ang responsibilidad nga iya ginhimo, apisar nga hindi gid man fatal, no? Ang naagom sining bata. Yes, kumudari, kag ang ining insidente, mahulog na siya sa frustrated homicide, no? Siya, ang kaso nga pag-atubangon, sang suspetsado, nag-review pa rin siya, kumudari, budlayan, ganyan siya. So, kabay pa na mag-surrender siya sa atong sining mga kapulisan. So, Bombo Grace, kamusta sa karon ang sitwasyon dira sa syudad sang Bacolod? Kumudari, asa subong, na ulan pa, no? Kag ang kalangitan ta dalon di katama ang mga autos sa naga-drive sakop man ang paglabay kumudari. So far ang dalan do wala pa man ginaano gid no, hindi kita makahambal nga do ginabaha Bombo Grace no. Kumudari hindi man ka makahambal nga ginabaha kay ang ulan do ka mo diri na malaki siya tudo no nga sige gauntat-untat siya pero ang pagtalipid do ka damol ya. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, kumudari, ini si Bombo Grace team na ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol nagapatigayon sa karono sang Talk to the Nation si Presidente Rodrigo Duterte. Kag sarang nyo na no nga malantaw sa aton nga official Facebook page, Bombo Radyo Bacolod. Live man na no sa aton nga official Facebook page. Kag sa dugang nga detalye tuhoy sa address to the nation sang presidente, bantayan buwas sa Bombo News and Views Morning Edition. 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kitasang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon singa gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song.
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We